Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Pinakauna nga AstraZeneca vaccine kag ikaduha nga batch sang Sinovac vaccine para sa Western Visayas ang nag-abot na. Pasado alas 9 kay nasang aga sang nag-abot ang eroplano sa Iloilo Airport karga ang mga bakuna kontra COVID-19. Halin sa airport, gindala sa Department of Health Region 6 cold room area ang mga COVID-19 vaccine. 10,000 ka dose sang AstraZeneca kag 16,880 ka Sinovac vaccine ang ginpadala sa Western Visayas gikan sa national government. Ini ang pinakauna nga AstraZeneca vaccine nga nag-abot sa rehiyon. Samtang ikaduha nga batch naman sang Sinovac. Prioridad gihapon sa vaccine rollout ang level 3 hospitals o kon COVID referral hospitals. Apat sa mga ospital nga ini yara sa syudad sang Iloilo nga ginalakipan sang Western Visayas Medical Center, West Visayas State University Medical Center, St. Paul Hospital Iloilo kag Iloilo Doctors Hospital. Padayon pa no sa pag-allocate kay may ara naman nga mga level 1 nga mga hospitals, like for example ang mga district hospitals naton nga may ara naman silang allocation. So amo ini ang aton nga mga priority health facilities no. So hospitals anay ang ginauna naton, and then after that kung maubos na ang mga vaccine recipients sa sini nga health facilities nga nag-signify gid siya nga mag-receive sang Sinovac vaccines. So ang aton nga next priority are health workers sa aton nga mga TTMFs. Prioridad naman sang nag-abot nga AstraZeneca vaccine amo ang mga senior citizen nga health workers nga wala nalakip sa Sinovac vaccine. Ang gina-prioritize naton ang aton nga mga COVID referral kag accepting hospitals, and i-prioritize man naton sa sini nga mga health facilities ang mga health workers nga senior citizens na no, above 60 years old, kay ang sa Sinovac this is only for 18 to 59 years old no. So ang mga health workers nga more than 59 years old sa sini nga mga health facilities amo man ang aton nga i-prioritize. Sa datos sang DOH-6 kahapon, Marso 9, may 1,634 na ka mga health workers ang nabakunahan gamit ang first batch sang Sinovac vaccine. May pila nga nakabatsyag sang side effects, apang tanan, mild gid lamang. So may ara man kita sang mga reports no, but wala pa ako sang updated nga data kung pila ang may mga adverse events, but majority sa ila mga mild man lang nga mga side effects which are already nabal-an naman naton nga amo na siya ang mga side effects ng vaccine no. Samtang magasapol pa ang ahensya agod ibaloon kung pila ang allocation sang kada probinsya gikan sa bag-o nag-abot nga mga vaccine. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Nagkalain-lain nga mga imahe sa mga santos makitaan sa isa ka Lenten exhibit sa syudad sang Iloilo. Kilala ang mga Ilonggo sa ilahimpit nga pagtuo kag pagpalangga sa Dios. Gani sang nagligad nga Marso 6, formal na nga ginbuksan sa publiko ang Lenten exhibit sa Santa Maria Gym. Kapin 40 tubtob 60 ka imahe sang santos ang makitaan sa exhibit nga gikan pa sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Parte na sang tradisyon sa mga Pilipino, particularly sa mga Ilonggo, ang pagselebrar sang aton Semana Santa bilang kabahin sang pagtuo sa isa ka Kristiyano bilang Katoliko. Ginakabig ko nga significant ang sininga tuig considering nga sang pandemya na hunungod sang COVID, gintistingan ang aton pagtuo. Para naman sa 16 anyos nga si Carl Sonza, parish youth sang Tanza, paagi sa sini nga exhibit. Iya ginadumdum ang sakripisyo kag pagigugma sang Ginoo. Bisan wala sang prosesyon kag mga naandan nga aktibidad sa kada Kwaresma, iya ginatagan sang tiyempo ang pagbisita sa mga imahe. Kay subong wa ito mga prosesyon ti ato ni celebrar pagi sa pagpakita sa pagigugmaman sa aton isig katawo, pagi sa pagbulig, sa paghatag sa mga rakyat sa dalan, kaya mo ginang mas importante sa tanan. Pag sa paghatag isang mas madamo nga oras sa pamilya at sa mga kaingod nato. Kalabanan sa mga imahe sa exhibit,
Amo ang mga imahe sa mga santos nga nagupod kay Hesukristo sa iya panglakaton padulong sa Kalbaryo. Mayara ang mga grupo sang kababaihan, mga apostoles, kag ilabi na ang mahal nga Birhen Maria. Panumdom naman sa mga organizer sa tanan nga magabisita, sundon ang mga health protocols. Advice gid namon nga i-observe gihapon ang mga basic protocol naton, no? Halimbawa sang social distancing. So pagdala sang mga facial, pagsuksok sang facial kag face mask, no? Sa aton entrance sang exhibit area, no, may monitoring kita, so ginakuhaan sang temperature kag may logs kita sa aton mga ngalan kag lugar para kahit paano ma-identify naton ang mga nagabisita, no? I think it's important para sa contact tracing in case, no, kag gina-advise man namon ang aton mga dumuluaw nga kung pwede, no, likawan ang pagtandog sa mga imahe, no. Bukas ang exhibit sa publiko tubtob Marso 21, halin alas 8 sa aga, tubtob alas 8 sa gabi. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo Paddlers Club nakabaton siyang mga dragon boat halin sa city government. Kun sang una, balsa nga human lang sa kahoy ang ginagamit sang Iloilo Paddlers Club sa pagpanglimpyo sa Iloilo River, subong makabig nga nag-level up na ini, bangod na bayluhan ini sang dragon boat. Duha ka dragon boat ang gintugyan sang Iloilo City Government sa ila. Ang mga dragon boat ang gikan sa Philippine Sports Commission. Makabig nga pinakauna nga dragon boat club sa syudad ang Iloilo Paddlers Club. May kapin 40 ini ka miyembro kag ang iban mga babayi. Ang ila grupo mga tumandok sang syudad kag may tinutuyo nga proteheran ang Iloilo River. Ginpahayag ni Rafael Durilag, founder kag leader sang nasambit nga grupo, tuman ang ila kalipay kag pagpasalamat kay Mayor Jerry Treñas nga nakabaton sila sa mga dragon boat. Para sa Iloilo Paddlers Club, nalipay din kami nga nakabaton kami sang dragon boat halin sa city government nga ginhatag sang Philippine Sports Commission. So paagi ni sa pagpaninguha sang aton Mayor Jerry Treñas kag ang office ni Sir Rudy Barongo sa City Sports. So, gintinguha tang makakuha sang dragon boat with coordination sa City Sports Development Office. And finally, natumanagin man ang aton handong nga makaangkon sa aton nga own nga boat, dragon boat. Lakip sa mga aktibidad nga ginpatigayon sang iPad, amo ang mangrove tree planting, coastal kag river cleanup drive, basic life and safety training, dragon boat races kag iban pa. So, inform na mo ng iPad sang year 2019. No? So, through joining sports, particularly ang dragon boat, nakabulig ini sa aton sa pag-maintain sang healthy lifestyle. Siyempre, surrounded ka by different people of the same mindset. So, motivated ka to keep fit, no? Through Iloilo Paddlers, maka-join man kita sa barn civic activities like river cleanups, makita natin nga dito ginaamlingan man natin ang atong Iloilo River and the environment. So, through Iloilo Paddlers, we train para magkaroon man kita sa chance na makakompete to other places. Magluwas nga sila makabulig sa pagmintinar sang matinlo nga suba sang syudad, ang mga miyembro sang Iloilo Paddlers Club makaangkon man sang physically fit nga lawas. Sa ila training, ginasigurado nila ang pagsunod sa minimum health protocols kag pag-sanitize. So, gina-invite nato ng atong mga kasimanwa na interested na mag-join sa atong Dragon Boat team. So, bukas kita tanan. So, everyone is welcome regardless of gender, background, and profession. So, together with the City Sports, may mga programa kita para sa pag-promote sang sports ng Dragon Boat din sa Iloilo para mapasanyog natin ng sports, no? So, Dragon Boat is one way para ma-appreciate natin ang Iloilo River, makabugsay kita, makita ang tanan, a different environment. At syempre, dito mo matunan na amigan man ang ating Iloilo River. Tinutuyo man sang iPad nga iduso ang Level Up Sports Inclusivity. Kadungan sa pagsaulog sang International Women's Month, amo man ang pagsaludo sa kapin 15 ka mga babayi nga miyembro sang ila team nga aktibo sa pagpakigbahin sa ila kausa. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.